Pilipinas, may daon nga 5 ka mga tanyag kag malapnago nga debosyon para sa aton nga pagkakatoliko. Kung aton nga tamdon, ara ang aton debosyon sa perpetual help. Kag sa studies, nga may ara 70 to 80% sa mga simbahan sa bilog nga Pilipinas ang nagapangadi sang novena to perpetual help kada Miyerkules. Kag ini nga debosyon gindala sa aton sa mga Redemptorist Fathers. May ara man kita nga debosyon sa Our Lady of Manawag didto sa Pangasinan. May ara man kita Our Lady of Peña Francia didto sa Naga Bicol. May ara man kita Nuestro Padre Jesus Nazareno nga ginsaulog naton sang January 9 didto sa Manila. Kag sa sini nga adlaw aton ginasaulog ang isa pagid ka debosyon, Señor Santo Niño. Kag kadamuon sa mga dioceses o kung mga probinsya nga ang ilang nga kafiestahan sa sinigid nga adlaw. May ato dito sa Cebu, sa Kalibo, sa Iloilo, sa Tondo, kag kung sa diin pagid. My dear brothers and sisters, labing espesyal ang aton nga pagsaulog sang kapiestahan sang Señor Santo Niño sa sini nga tuig 2021. Kay kung aton balikan, amo man ini ang tuig sadto 1521 nga nagsugod ang aton debosyon kay Señor Santo Niño sang gintawan sang isa kadulot o kon regalo si Reyna Juana pagkatapos nga siya ginbunyagan. Kag nakit-an kag nasapwan sa mga Espanyol nga pagkaligad sang pila ka mga tinuig, nakit-an nila nga ang mga natives, ang aton mga katigulangan didto sa Cebu, yadtong imahin sang Santo Niño ara napahamtang sa isa ka espesyal nga duog kag napanaptan sang mga dekorasyon. Kag sadto nga mga tunuig hasta nga ra ang aton gid nga debosyon kay Señor Santo Niño wala gid mapana. Kung tan-awon naton mga utod ko, ang imahen sang Santo Niño sang kurot lang gid apang pagkaligad sang 500 years nangin isa ini kahigante kag malapnagon nga debosyon para sa aton nga mga Katoliko nga mga Pilipino. Mga utod ko, ang aton nga pamangkot, paano makabulig ang aton nga debosyon kay Señor Santo Niño sa aton kabuhi bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko. Kay halos kada balay may daong gid nga imahen sang Santo Niño, kag iba-iba nga klase sang imahen. May ara nagasuksok sang pulis nga bayo, may ara sa isa ka mangingisda, may ara isa ka basketball player. Sa mga negosyante, ang kolor sa ila Santo Niño green, agud to maswerte sa negosyo. Kag may ara man nga pula bilang isa ka hari. Ang pamangkot, paano gid makabulig ini nga debosyon sa aton kabuhi adlaw-adlaw. Mga utod ko, ang aton ebanghelyo nga nabatian, amo ang magatao kanaton sang Sabat, kung sa diin si Jesus nga nangininyo, amo ang nagat-offer kag nagahalad sang Sabat. Sa ebanghelyo nagsiling si Jesus, "Let the children come to me, do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as these." Sa mga kabataan, para dira ang ginharian sang Dios sa ila. Mga utod ko, kaduruhon sang pamatasan sang isa ka bata nga pwede gid naton mailog bilang mga hamtong. Kag aton lang tutukan ining 3 ka mga pamatasan.
Number one, ang isa ka bata, simple. Kung tan-awon naton, ang lapsag, kung maghibi, kasayod kita kung ano ang nagakatabo sa iya. Pwede nga nagutom siya, pwede nga naghigko na siya, pwede nga may ginabatsyag siya nga kasakitan sa iya lawas, pwede nga napilaw siya, ukon nainitan. Kakun aton matao sa sini nga bata o kun nga lapsag, ang iya ginapangayo, mapaukoy na siya dayon sa iya nga paghibi. Simple lang gid ang bata. Ang itom, ang puti. Kakun ano ang kasugtanan, ti amo lang gid ina ang ginapatihan sang bata. Ikumpara sa aton nga mga hamtong, kita nangin mas komplikado kakaduruhon sang aton nga ginakinahanglan, amo na gani kung mamangkot kita sa iban, ang ila sabat, baw, kabudlay na gid. Kay tungod, do kaduruhon sang nagakalatabo sa ila paino-ino. Pero kung magbalik kita sa pagkasimple sang bata, sa kinahanglanon, simple man lang gid ang kabuhi. Ikaduha, ang bata mapainubuson. Wala nagapangita ang bata nga siya dayawon. Wala nagapangita ang bata nga siya ang magadaog. Wala nagapangita ang bata nga siya ang pinakamanggaranon. Kita lang gid nga mga hamtong ang nagatudlo sa mga bata nga dapat first honor kagid. Dapat ara kagidira sa una samta naga-playground demonstration. Kusama sami ang mga ginikana na gani ang nagailinaway sa eskwelahan tungod sa ilang nga kabataan. Wala gani labot ang mga bata. Ang mga ginikana na ang nagainaway sa ilang ang mga ginikanan ang nagapang-away sa ilang mga maestro o kon maestra. Ang bata mapainubuson. Ikatatlo nga batasan, ang bata may pagsalig. Kasayod gid ang bata nga kung maghibi siya, tawan siya sang iya kinahanglan, padidion siya. Mga utod ko, kung aton tan-awon, ang bata nga ginaganoy naton sa karsada, magkapot lang siya sa kamalinging naton, ara sa iya napahamtang ang buot nga secured siya, kay tungod may ginakaptan siya. Pero para sa aton nga mga hamtong, nalilipat kita nga ang Dios gali ang makapahamtang sa aton nga buot. Ang nagakatabo sa aton bilang mga hamtong, ginapahamtang nato ng aton kaugalingon sa dungog, sa power, o kung sa aton nga propriedad, o kung ano may daon kita. Pero sa bata, kuguson lang siya, mapahimunong na siya, kay nagasalig siya, nga ara siya sa sabak sa nagatatap sa iya. Mga utod ko, amo ini ang mga pamatasan sang isa ka bata nga pwede gid naton mabutang sa aton kaugalingon, kag paagi sini pwede gid naton palambo ang aton nga pamatasan bilang mga Kristiyano, kag dira ang ginharian sang Dios para man sa aton. Sa sini nga kapiestahan ni Señor Santo Niño, ginatudloan kita nga mangin simple, magpaubos, kag magsalig. Amen. We stand and we profess our faith.